kita sa Facebook. Pwede man, Lola Feeling, no? Kindly check sa aton siniiyang YouTube channel. Ara man dira ang Bombo Radyo Bacolod, no? Pwede ka mo dira ka lantaw sa aton siniiyang programa sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Yari na ang kasaysayan ni Lola Feeling. Dito na kita mga kabombo, no? Sa atong time, balang ginoperahan si Lola Feeling, no? 90 years old si Lola, manog 91. So, sang mga more or less, mga pila pa lang katuig na kaligad, gali, no? Dito na, sang time, ngagin operahan si Lola Feeling. Bangod, ato bala kay na ano siya, na danlog siya, kag nabalik gid ang iya siniiya nga mga tulan na binagid sa hita niya ayon nga hindi na siya makatindog mga kabombo, no? So ato tanan bangod sa iya sinidako nga pagtuo, ato tanan nalampuasan niya bangod sa iya sini nga tuman nga pagpangamuyo. Nga ang pinaka lessons diri grabe lang gid ang iya sini pagtuo mo, no? Umalin sa tong mga 60s pa siya, sa tong time nga bataon pa siya, hasta nga asod-asod na nga mga pagtilaw ang yan sila nga na eksperyensyahan o kung na pangatubang sa kabuhi. Pero hasta subo nga 93 years old na si Lola Feeling, siling niya Miss Jazz. Hindi gid ko makatulog kung hindi ko mapaambit ang akon sila nga true to life story sa imo. So sa pagpadayon sa kasaysayan ni Lola Feeling, siya ang naghambal diri, Dear Miss Jazz. Pagkaligad sang 3 ka bulan, Miss Jazz, sanggin paidalom ako sa operasyon. So far, so good ang akon siniiya nga sitwasyon. Pero nag-abot isa ka adlaw sadto, Miss Jazz. Nakabatsyag ako sang tuman nga kasakit sa akon siniiya nga batiis. Ado hindi ko magwantahan, Miss Jazz, nakibot ako nga grabe gid ang kasakit sa akon sini nga batiis. Bangod sini, nagtawag ang bata ko, ang kamanghuran ko nga bata, nga si Diding. Nga si Diding, amo man ni Miss Jazz ang una nga nasabat man ang akon siniiya pagpangamuyo nga ang akon si bata mahurma lang kag mabunag ko diri sa kalibutan kay 3 months old pa lang siya sa akon si taguangkan, Miss Jazz ya. Grabe na ya ang pagkaun-un sa akon sini nga pagbusong mo daw mahulog siya. But by God's grace, it was indeed a miracle ng akon si bata nasalbar kag ti amo ning upod ko. Sa amo to nga panahon nagtawag si Diding sa doktor kay nagauraoy ako sa tuman nga kasakit. So nagtawag ang akon si bata nga si Diding sa doktor sa clinic sa akon doktor nga amo nag-opera sa akon. Kay mangayo kun tani balasang reseta si Diding sa doktor para nga matagan balasang kaayuhan ang akon sini nga perti kasakit gid sa akon sini iya nga operasyon, Miss Jazz. Pero nagsabat ang sekretarya nga dalon gid ako didto sa ila sini clinic. Agud nga ma-check sang doktor antes pa man ako nga resitahan para nga mabulong, no, maresitahan abisang kun ano dang bulong nga makapaayos ang akon situman kasakit nga ginabatsyag sa akon sini nga operasyon. O galing, Miss Jazz, wala gid kami to nakakadto kay amo to nga panahon nga grabe gid jaya ang pagsugod nato sang pandemic mo. Nagdesisyon kami nga hindi na lang kami magkadto kay kabudlay bala, Miss Jazz, maggiho labi na gid sadtong time. Dumduman mo ang una to nga time nga ginkahadlukan gid naton ang pandemic, ang COVID-19 nga do hindi kita magwa kay nahadlok kita ti amo to. Ginagwanta ko ang akon siniya kasakit sa akon siniya operasyon. Wala kami nagdesisyon kami sa bata ko nga si Diding na hindi kami
kadto sa klinika sang doktor kay kabudlay. So Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, wala kami nagtuman sang gusto sang doktor sa akon. Wala kami nagkadto sa iya sine clinic. Pero abi mo Miss Jazz, atong ginabatsyag ko ka nga kasakit, ang ako naman nga taming sa amo nga panahon, gamit ko naman ang akon siniiya nga taming nga amo ang pagluhod kag pagpangamuyo. Apisan nga hindi ako that time makaluhod sang tadlong, pero Miss Jazz duko gid ako kag hugot naman nga nagpangamuyo sa Dios nga ayuhon niya ang akon sini nga sakit kay nahadlok kami magwa sa tong time nga una pa lang to nga duging ang kaso sang COVID diri sa aton sini nga lugar, diri sa aton sini iya nga probinsya. So amo to Miss Jazz, sa sulod sang masobra isa na katuig ang akon sini nga wala kulukadto-kadto sa doktor para sa check-up. Sa grasya sang Ginoo Miss Jazz, nag-ayo man ako, wala man nagpadayon ang pagsakit sa akon sini iya nga operasyon, sa akon sini nga tiil. Masiling ko Miss Jazz nga ang akon sini iya nga nangin doktor, amo ang aton si mahal nga makaako. Siya ang akon sini nga ginatawgan sa tion nga may mabatyagan ako nga hindi amo. Pero Miss Jazz, ang akon diri lamang nga mensahe sa sulod sang masobra tung isa kag tunga sa tuig nga wala ako nakapadoktor kag kun magsakit. In the name of Jesus, Miss Jazz, amo lang gina ang akon sini iya nga nangintaming. Siya lang ang akong ginatawag sa tanan nga tinion. Kay ari siya sa akong luyo kung may problema ako, Miss Jazz. Pero Miss Jazz, ang mahambal ko lang sa aton sini nga mga pinalangga mandira nga nagapamati. Mangita mang kaya sang pamaagi. Hindi man kita magpabaya. Suno pa kay Nanay Feeling siling niya. Pero Miss Jazz, mangita man ka sang pamaagi, magiho ka man, hindi lang maghulat kung ano ang matabo, tapos mo pangabay sang imo sini nga ginapangayo nga bulig sa Dios. Kay nasa tao ang gawa, nasa Dios ang awa. Siya ara lang na yung Miss Jazz, ara lang siya yung nagahulat sa aton, nagagiya sa aton sa tanan nga panahon. Pero kinanglan gid naton niya nga may mahimo kita una sa tanan, luhod kita nga magpangamuyo. Pagkatapos kung hindi man gilayon nga masabat, medyo hulat-hulat lang kita. Kay ang perfect will sang Dios amo gid ang dapat nga matabo. So bangod sad to Miss Jazz, tungod hindi man ako lagaw kay COVID na diri sa aton, permi lang gid ako ya Miss Jazz sa prangka nga sugilano na ginahimo ko. Permi lang gid ako ya nagapangamuyo, nagapangadi diri sa akon sini nga katre. Kay bisan ang mga tawo sa palibot, nakabatsyag sila sa pagka-boring kay hindi sila makagwa. Hindi man sila makagwa dayon kay tinahadlok man sila. So ara sila sa sulod sang balay, nagabatsyag sila sa pagkataka. Ako ya Miss Jazz, how much more kay may ara ako sang iniindang sakit. Ang akon siniya nga operasyon. Pero ang ginahimo ko sang time sang nagarabuab pa kag nagaduging ang kaso sang COVID-19 bangod sang first year sadto nga pandemic. Ang ginahimo ko Miss Jazz, nagapangamuyo lang ako sa akon sini nga katre. Ang kalingawan ko lang among akon siniya nga cellphone, kag subo man naga-YouTube ako Miss Jazz, kag nagalantaw ako sa inyo Miss Jazz. Wala labot sina, nagapamati ako sa Bombo Radyo, kag nagapuzzle ako Miss Jazz. Amo ina ang akon siniya nga nangin
sekreto kun nga ang ti wala man ako abi nag binuang amo na ning akong sitwasyon tapos hindi pa ako makagwa. Bisan na huluhaklo sang hangin alang-alang gid kay tinhadlok ka. So akong sige himo gin atipan kung akong kaugalingon, wala ako gin pabayan, wala ako nagadumdum sa mga negatibo nga mga bagay. Sa baylo, ginlingaw kung akong kaugalingon. Nagapuzzle ako. Nagapamati ako sa inyo sa radyo. Nagalantaw ako sa akong sininga cellphone sa mga kung ano da nga pwede ko mahimo nga kalingawan. And most of all, kalabanan sa akong siniiya nga pagtiner sa akong kwarto samtang naga-COVID, abi mo Miss Jazz ko ang akong sininga pagpangamuyo. Hugot nga pagpangamuyo. So amo to Miss Jazz, sang ginoperahan ako, no? Pagkatapos ng operasyon, nagbalik ako diri sa balay ni Diding. Kag ang iya mabuot nga bana, wala gid sang gamo nga klase sang tawo. Di syempre, Miss Jazz, ako na lang isa ang bilin kay ti ang bana ko, ginkuha na sa Diyos, kag ara na ko sa edad nga kung pwede pa lang ti alatipano na gidya Miss Jazz, no? Ti kung hindi lang maayo ang imo si mga kabataan, kag ang ilan sini nga mga nanginbana or asawa, mabudlay sa kaangay namon nga mga tigulang nga mag-estar sa mga balay sang amon si mga kabataan. Pero nagapasalamat ako sa Dios kay ang mga partners sa mga kabataan ko na binigyan ni Diding aya sini nga bana nangin mabuot kay dira ako nagsaylo kag nag-estar sa ila Miss Jazz. Kag mahambal ko nga o naghambal siya sa akon Miss Jazz sining bana ni Diding. Nay, akon naman inituka sa pag-atipan sa imo. Ara bala Miss Jazz so kaangay bala nga daw bata kuman siya nga ginatipan niya gid ako. Kasunod pa sa iya naman nituka nga atipanon niya ako. So Miss Jazz, ang kalipay ko sang nabatian ko ini sa akon siniiya nga son-in-law ha. Ang imo lang sini nga son-in-law Miss Jazz, nabatian ko gani sa iban nga ti nagalainay sila sang buot sang ila sini nga son-in-law, daughter-in-law. Pero sa siniya nga hugada Miss Jazz ako ya malipayon kay nagapasalamat ako sa mahal nga makaako. Nalipay gid ko Miss Jazz kay ginhatagan niya si Diding sang maayo nga klase sang bana. Abi mo Miss Jazz, ang yasin pag-atipan sa akon wala gid sang nabatyagan or wala gid ko sang may nabatyagan nga kataka. Ang yasin nga pag-atipan sa akon sa karon Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, sa edad ko karon nga 93 anyos, kag-ari ako sa balay nila ni Diding sa akon bata, kag sa akon sin nga son-in-law. Mambal ko Miss Jazz, ha? Kontento gid ako sa akon sin pag-estar sa ila. Kontento ako sa pagpalangga sa akon bata nga si Diding, kag kontento ako sa pagpalangga sa iya siniiya nga husband. Ang iya siniduha ka utod nga malayo man sa amon kag ang akon nga mga apo bali ang mga utod abi ni Diding mga kabataan namon sang bana ko Miss Jazz. Duha sila kabilog ahay ti malayo man sila ti palangga ko man na sila Miss Jazz kag wala man nila ako ginapabayan. Ay ila si mga partner in life ti okay man. Kapasalamat gani ako Miss Jazz no nagsulat gid ako kay gusto ko nga ipahibalo nga ang Dios sa galiya gugmagid. Hindi kita pagpabayaan sa Dios sa bisan anong aspeto sa aton sa pagpangabuhi. Pasalamat ko Miss Jazz kay ti maayo man ang akon si makabataan kang ila sininga na pamana kag napangasawa. Ang duha ka mga utod ni Diding o kun akon si makabataan mga malayo man sila Miss Jazz, ara sila sa iban nga mga lugar. Kang ako ng mga apo nga may mga trabaho naman Miss Jazz sa prangka nga sugilano na. Ang mga apo ko yati may mga trabaho na kay ti may mga edad naman.
Ini sila Miss Jazz ginapasalamatan ko man sa mahal nga makaako. Bangod kay ti sa prangka nga sugilanon, ginadumdum gid ko sa akon sining mga apo. Wala gid sila nagapabaya sa akon Miss Jazz. Nagapadalaman sila. Sa ila sini nga bulig sa akon, sa ila sini nga si Lola Feling. Tungod kay may edad na ako, Miss Jazz, 93 anyos na ako, ginahulat ko kung san-o gidya ang pagbuot sang Dios san-o ang pagbuot sang Ginoo sa akon. San-o niya ako abi ko haon sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz. Handa naman ako. Handa na ako kung san-o niya ako nga kuhaon diri sa kalibutan. Kay ti wala man sang tawo nga bato diri sa kalibutan. Suno pa gani sa imo ginahambal sa Miss Jazz nga wala sa may nagabato diri sa kalibutan. Hindi man sa pagpabugal, Miss Jazz, sa edad ko karon nga 93 anyos, wala man nagabaylo ang akon siniiya nga panimuot. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, 93 anyos, kulang na lang gid 7 ka tuig kag mangin centenarya na ako. Ang kalabanan, Miss Jazz, abi mo, kalabanan sa mga kaedad ko ahay oribado na, lipato na gid, may mga demensya, hindi nakadumdum, kag masiling ati alipa, dapat na gid nga ati panon. Pero gapasalamat ako sa mahal nga makaako, Miss Jazz, nga apisar nga yara na ako karon sa 93 anyos ko nga edad. Wala gid nagbaylo ang akon sini panimuot, ang akon sini nga panumduman. Pagbuot man siguro, Miss Jazz, sa mahal nga Dios, nga maayo man gihapon ang kondisyon sang akon sini iya nga lawas. Abi mo, Miss Jazz, ang akon sini nga mga mata, 93 years old na ako, masanag man ang akon sini nga panulukan. Hindi man ako, Miss Jazz, bungol. 93 anyos na ako, pero hindi ako ya bungol. Amo man gihapon, Miss Jazz, ang ginakaon ko. Sadtong gipamangkot ako sang doktor nga, sang sekretarya, sang doktor nga ang do kanami gid sa mga resulta sa akon sini iya nga mga laboratory results, mga check-up results ko. Kaya mo magyapon asa subong, Miss Jazz, ang sabat ko kung ano ang akon siniiya nga ginakaon nga ang napabilin ko nga magmangin mapagsik. Wala nagaramat ang akon sinimamata pisa sang edad ko nga 93 anyos. Amula na ugaling kay ti nagasakit-sakit naman kay ti ginoperahan ako. Hindi man ako ya, Miss Jazz, bungol. Sa edad nga 93 anyos, God is just so good. Amo manggihapon, Miss Jazz, ang akon siniiya nga ginakaon. Laswa, utan, isda. Laswa, utan, isda, Miss Jazz. Amo lang na ugaling kon matulutig-a kung may kaunon man ako abi nga matig-a. Hindi ko na namadutlan. Kay ang akon nga postiso, Miss Jazz, kabudlay na ged. Kung kaisa ti gusto mo nga mag-angkab man para nga daw may gana ka man abi magkaon, pero hindi ka kaangkab kay ti postiso na baya. Basi magkalataktak ang akon si mga unto. Sa nasiling ko na, Miss Jazz, gapasalamat ko sa mahal nga makaako. Hindi ako uli anon, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon. Sa edad ko nga 93. Well, Miss Jazz, sa wala pa natapos ang malawig ko nga kasaysayan, ginapangabay ko lang sa mga nagapamati na kon pakamaayuhon ninyo, kon kaadlawan o kon birthday sang inyo nga mga ginikanan. Maghatagi ka mo sa ila, bisan jutay lang nga gift o kon regalo. Grabe si nanay. Pampangkonsensya niya ni nanay Feling, ni Lola Feling. Sili nga, Miss Jazz, sa wala pa natapos ang akon si malawig nga kasaysayan, ginapangabay ko sa mga nagapamati sa imo siniiya sa kahapon lamang. Nga kon pakamaayuhon ninyo
Kung kaadlawan o kung birthday sang inyo sini mga ginikanan, maghatagid ka mo sa ila. Bisan jutay lang nga gift o kung regalo, kag kung wala gid, isa lang ka kiss. Daw kay Miss Jazz na yahaw, si nanay ko Mildred, nagalantaw, ginamambal ko na, nay, wala ako regalo. Hugs and kisses lang, nay. Minsang akon iloy, di okay na, nay. Di kaangay gid sila ni Lola feeling ho, siling ya. Kung wala gid ka mo sa maihatag sa inyo siniya, nga mga ginikanan nga naga-birthday, pero kung pwede pa lang, kung may kwarta ka mo, hatag ka mo kay nagabatsag inasang kalipay. Kag masiling ti ginadumdum gid sang mga kabataan ang ila si mga ginikanan. Malipay na ang mga ginikanan, Miss Just kaangay ko. Pero kung wala gid man, no, kay kapurao ti kakapigado, isa lang ka kiss, mainit nga halok, agud nga malipay man ang mga ginikanan. Ako, Miss Jazz, wala ako ga pangayo. Halok lang gid kag mainit man nga pag hakos gikan sa akon mga pinalangga sa kabuhi, sa akon nga mga kabataan. Amo na, Miss Jazz mo, kay sa edad namon, although nga ready naman kami magbiya diri sa kalibutan, pero kung ari pa kami diri, kinanglan man namon ang inyo sininga pag-ulikid nga amon ng mga kabataan. Kinanglan man namon nga ti mabatsaga namon ang inyo sininga pagpalangga. Nga wala ninyo kami ginakalimtan. Hindi bala, Miss Jazz? Well, Miss Jazz, salamat gid sa ila kagkabay pa nga maintindihan Manila kung anong pinakapunto ko. Hindi lang ninyo pagpabayi ang inyo sini nga mga ginikanan, labi na gid sa mga may edad na. Ang katapusan ka pinaka-importante ko nga mensahe, Miss Jazz, amo ni ay. Grabe kay Lola feeling mo Miss Jazz, palihog, ipahibalo sa tag-iya, sining Rosarito bala? Kagapon, ginhambal nato na ang parte sa Rosarito ni Lola Feeling, no? Ato balang nagpabakal siya sa kay Diding sa isa ka item, lain ang ginpabakal niya. Pero ang natabo, sa nag-abot si Diding, no, i-recall ko lang sa mga wala nakapamati previous days naton. Nagpabakal si Lola Feeling sa isa ka item, sa naglakat iya si kamangmuran nga bata nga si Diding. Pag-abot ni Diding, may gindaho siya, o nay, ari na ang imo siniya nga ginpabakal nga item ho. Isa ka putos, ara ginhatag kay Nanay Feeling. Pero amo to, pag natingala si Nanay Feeling, nga daw, hindi man ni amoya ang akon siging pabakal. Daw nagalino-lino, kagkapertigid ka, ka mag-an. Paglantaw niya, daw lain abi nga pinutos sa nagkadtos sa iya, daw amo na Lola Feeling, no? Paglantaw niya, ang unod sang pinutos, lain, hindi ang ipabakal niya to nga item kay Diding. Sa baylo, ang putos to, ang unod, duha ka rosarito sa nagkalinlain nga duag, no? 2 rosaries in different colors, mga kabombo, no? So, amo ni, ang katapusan kay pinaka-importante ko nga mensahe, Miss Jazz, sa maimos ni matag palamati, palihog ipahibalo sa tag-iya, kung nagapamati ang tag-iya, panawagan porsyon ni Lola Feeling ipahibalo sa tag-iya, sining rosarito ko nga nagkadto sa akon, nga para sa akon, Miss Jazz, may rason gid. May mensahe ang Dios sa akon. Gimpadala sa mahal nga Ginoo sa akon, agod lamang nga i-remind ako nga amo ining akon siniya nga sitwasyon, hindi gid madulaan sang paglaom. Kay paagi sa iya sini nga mga miracles, sukon mga milagro, buligan niya gid kita, Miss Jazz. Nanginwala sang peligro ang akon si operasyon, napisa sa akon sini nga edad.
Miss Jazz, paagi sa imo sini nga pag-announce ang akon si panawagan sa Bombo Radyo. So, kung sino man dira, kay ti nabaton ko na iya ang gustos nga mensahe sa Dios sa akon. In fairness, Miss Jazz, sa tag-iya sang duha ka rosarito, kay nagapati ako nga bayluhanay. Ang sulod lang sang gimbakal sang bata ko kag akon. Okay na lang tong akon nga ginpabakal. Why gid problema. Pero in fairness, sa nagbakal sining rosarito, basi kinanglan niya man ini, Miss Jazz. Kung pwede, Miss Jazz, panawagan mo, kadtuan lamang nila ini sa address nga ibilin ko sa imo, Miss Jazz. Kay ginauli ko na ini. Kaysa ito nga panahon, abi ko anay, para gid sa akon, abi. Para gid man ato sa akon, o galing kay nakamarasmas ako, Miss Jazz, nga ini may tag-iya gid. Nga sala lang abi si Diding, salangisag lang sila sa pinutos. So that is why, Miss Jazz, kabay pangakon, mabaton mo na ining akon sining nga kasaysayan, mabasahan mo ng akong kasaysayan, panawagan mo man kung sino ang tag-iya, sining duha ka mga rosarito. Ginauli ko na ini sa ila, kag nagapasalamat gid ako kung sino man ang tag-iya sang sining nga duha ka rosarito. Kay nakabuli gid ini sa akong sandako, Miss Jazz. Salamat gid nga madamo sa Dios, una sa tanan, sa mga tao nga ginagamit niya bilang instrumento sa akon sini nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kag sa imo, Miss Jazz, sa kahapon lamang sang Bombo Radyo. Sa imo, kung mabasahan mo na ini, sa imo pagbasa sa akon malawig nga sulat, kasatanan nga kahulanan nga nagdulot, o kung nadulot ko sa imo, Miss Jazz, kaya ti amo na niyang akon siniiya nga agi kag lapit 10 pages, no? Napulo ka pahina, no? Lapit na pulo ka pahina ang akon si kasaysayan. Well, Miss Jazz, sa katapusan, luyag ko nga magtamyaw sa imo, sa mga kaupdanan mo dira sa Bombo Radyo, sa mga tagpalamati, sa imo palatuntunan kahapon lamang. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo tanan. Sa Bombo Radyo, tub namang diri ang akon si pagsaysay ang matinahuron. Lola Filing, 93 years old, sang La Carlota City. Amo ini, Miss Jazz, ang akon address. Kung pwede kadtuan nila ini ang address ko agod nga basi pa lang bala kung sino dang tag-iya sang duha ka rosarito sa San O nila man. Mga 3 years ago nila, no? Na nagpabakal ka to ka Diding, no? Kaya 93 na ka ikaw subong. 90 nagpa-opera ka, pagkatapos 91 ka na, no? Ang last mo din nga ginhambal, 91 ka na. So mga more or less 2 years ago, no, ang ini nga rosarito nga nasapuan nga nagkadto iya abi sa imo, no? Amo ini ang address ko, Miss Jazz. Si Fedelinita Aiko or si Ma'am Aiko sang Barangay Kubay, ano ni man? Binigan, La Carlota City. Basta dira sa may Barangay Kubay, La Carlota City. Sige. Ang matinahuron, kag madaong nga salamat, Lola Filing, 93 years old, sang La Carlota City. Sa sulod sang 8 ka adlaw, mga kabombos, sobra 1 week ang aton siniiya nga pagbasa, or more or less 1 week kid, no? Aton nabasahan ang matahom nga true to life story ni Nanay Filing sang La Carlota City. Sa liwat, pwede ninyo idulong sa address niya nga Barangay Kubay, dira sa may La Carlota City. Pangitaon lang si Ma'am Aiko. Si Lola Filing, gali isang una, kay teacher si Lola Filing mo, no? Si Ma'am Aiko. Sige. Lola Filing, no? Ma'am Aiko, aka Lola Filing. Salamat, gid, no?
from the bottom of my heart, from the bottom of our hearts here, sa Bombo Radyo Bacolod, sa akong sa pamilya diri sa DYWB, Bombo Radyo Bacolod. Lola Filing, salamat kid sa imo sini, nga trust, nga mabasahan ko ang imo sini iya, nga kasaysayan. Kaklaro sa imo sini nga mensahe, Lola Filing. From the first page down to the last page, nimo ang mensahe ni Lola Filing. Ang iya sinidako nga pagtuo sa mahal nga makaako. Ang iya sini nga great faith in God. Ang iya sini nga taming nga sunod pa sa iya wala na sang iban kundi ang iya sini nga pagpangamuyo. Prayer. Yes, there is prayer or there is power in prayer. Isa sa mga ehemplo naton, mga kabombo, ang kasaysayan ni Lola Filing. Damo, nagyan niya. Halin sadto nga ti, nagbusong siya sa iya si kamanguran, si Diding. 3 months old pa lang iya sini ginabusong, un nakatama ang baby. Kag suno sa iya sini iya nga ubigay ni, hulat na lang siya kay basi mahulog ang bata. Pero ginpangamuyuan niya ini mga kabombo. Lo and behold, voila. Natawo si Diding, kag naging kaupod niya, hasta subong sa iya sa pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kadamo pagid sa mga naagyan ni Lola Filing, no? Sang 80 plus years old siya, may mga naagyan pagid siya, kaya hindi man maayo. Puna lang puwasan niya man tutanan, bangod kay ti, ang iya siniiya nga pagpangamuyo, kagdako nga pagtuo, no? Great faith and prayer sa aton siniiya nga dako-dako nga Dios. Dako nga pagtuo sa dako-dako nga Dios. Pinaagi sa pagluhod kag pagpangamuyo. Hugot nga pagtuo, hugot nga pagpangamuyo. Katahom sa mensahe ni Lola Filing. Hasta na lang at nausdang siya, hindi na siya katindog, ginoperahan siya. Hasta na lang subong nga 93 years old si Lola Filing. The same message ang makita naton. Wala gid siya nagbuya sa iya sini nga faith, no? Wala gid siya nagbuya sa iya sini dako nga pagtuo sa Dios. Antes ako mag-say bye-bye, no? Sugpon ko na lang ini, no? Bombo Anthony, ang akon sini iya nga words of wisdom, no? Precious words of God from the Holy Bible sa kay Lola Filing, no? Iangot ko ni sa iya man siniiya nga gin paambit diri, no? Ang ginatuwag bala nga pagpangamuyo sa aton si mahal nga makaako. Sana sining ko na amugid ni wala na sang liwan pa nga mensahe nga ginahatag diri ni Lola Filing. Although gahambal man si Lola Filing ati ga tuo kita sa Dios, ginatugyan nato ng tanan-tanan sa iya, pero naghambal man siya diri nga hindi man kita magpabaya, no? Suno pa sa Tagalog, nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. So ari ang akon siniiya nga words of wisdom from the Holy Bible, no, nga kung sa ano pa i-corroborate ko sa kay Lola Filing nga naagyan kag iya sini nga mensahe, no, diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Ang pila ka mga dinalan sa balaan sa kasulatan sa Dios, mga kabombo, no, ara ina makitaan aray na makitaan sa 1 Thessalonians chapter 5 verses 16 to 18. Dara nagasiling sa Ingles nga pulong. Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. So rejoice always, no? Pray continually, no? But silingon, pray without ceasing. Wala untat. Amo na kay Lola Filing,
naabta na lang siya sang pandemic, nga amo ng sitwasyon niya, pero wala siya yan nagbuya. Wala siya naburingan, kay tigin ano niyang kagalingon siya niya, nangita man siya pamaagi, kay hindi siya maburingan, nga amo na tong sitwasyon niya, operada na siya, no? May COVID pa, hindi makagwa, pero Lola Filing survived. Those times nga na confined siya sa iya sinilamang nga room, wala labot sa iya siniya nga pagka pagka lupog, hindi man lupog kundi kay naoperahan siya kag bangod man sang pandemic, initanan lang puwasan ni Lola Filing. Kag isa to, wala labot nga gin niya iya si kaugalingon, gin lingaw ang kaugalingon, ang pagpangamuyo gid, no? Wala untat nga pagpangamuyo. Ti amo ni ho, naghambal diri sa 1 Thessalonians 5:16-18, pray continually, no? Pray without ceasing, mga kabombo. Ti ara man na, no? Sa 1 Thessalonians. Rejoice always. Pray continually, for this is the will of God, no? Sa John 14, ara man dira, whatever you ask in my name, I will do. Grabe, no? Kung ano man ang imong siniya ginapangayo sa akon, kagti ang Diyos kabaluman niya mo, what is good for us, no? Kung mga muyo kita nga, maayo man lang yung, may maayo nga epekto sa aton, hindi na sa killjoy, no? Mapinalanggaon niyang Diyos sa naton. That is why, kung mga muyo kita patihan, tagid basta insakto man lang yung ginapangayo ta sa Diyos, no? Kag swak sa iya siniman nga perfect will sa aton, himuon niya gid, hatagan niya gid kita sang ginapangayo ta, no? Whatever you ask in my name, I will do. Ara ina sa John 14, mga kabombo, no? There is power in persistent prayer. Micah 7:7. There is power in persistent prayer. Amo na blang ginasiling ko nga, pray without ceasing. Kaya there is power in prayer, gid, mga kabombo, no? Just like sa kay Lola Filing, wala na sa iban pa ang iya siniya nga nangintaming kung nga asa subong okay siya, no? At the age of 93, hindi siya ulianon, hindi siya ulibaron, hindi siya bungol. Ang iya sinimata, hindi wala man nagaramat, no? Klaro pa yung mata ni Lola Filing. That is why ang iya siniya nga sulato, readable, mga kabombo. Ang agi niya daw, agi ni nanay ko, kaysang una nga mga henerasyon, palareho ang ila sila nga strokes ng agi, no? Dumduman ko, Nay Mildred, if you're listening, I love you, I miss you, see you soon. Kung hindi nasako, si Bingbing, okay? Amo gid ang ila sila nga agi baya, mga kabombo. Nakanotar ka mo sina, nga ang mga nanay, mga kalula, ang mga lola, kag lulota, pareho agi, no? Ang strokes ng ilang agi. Kag nami pa na siya mag-English, no? Not roaming around the bush, kundi duro-diretso, kag insakto pa ang ila sini nga English, no? Like, believe ko yan sa mga kabatch, no? Ni Lola Filing, sa akong sini nga Iloy, no? So, di na kita dito. Naamo na, si Lola Filing at the age of 93, okay pa ya. Nakasulat pa sang lapit pulo ka pahina sa iya sini kasaysayan, no? Very sharp ang iya sini nga mind. Kag may ara pagigali nga dapat naton nga ibutang, isundon kung nga si Lola Filing 93 years old, daw kanami lang gid. Kag amo lang na ugaling kay hindi na siya kakagat, hindi na siya kaangkab kay sila Miss Jazz. Postiso ng unto ko. Diba, kung mag-angkab ko sa matigang nga mga bagay, magkalatak-tak ang mga unto ko. Lola Filing, no? Ginapakadlaw ko lang si Lola Filing, sige, So, amo yan to, ay sa pagigali, hambal ko, no? Ang iya sinisekreto, utan, laswa, just a little bit of karne, no? Utan, laswa, isda, utan, laswa, itlog, isda,
Utan, laswa, itlog, isda. Tiyamakon mo na. That's the very secret sa aton nga letter sender. Kag damo, I'm sure damo gina ang mag-agree kung nga ang ila siniiya nga health nami. Bangod sa ila sini nga lifestyle, ang ila siniiya nga good and correct diet. Laswa. Ang laswa. Bow. O, sige, wala kita sa panahon makabombo. Lola Filing, from the bottom of my heart, sa amon sinidriya pamilya sa Bombo Radyo Bacolod, salamat, gid. Sa imo sini nga, trust, kay diri mo ginpaambit ang imo si kasaysay. Ma'am Aiko, salamat, gid. Former teacher ini siya, mga kabombo. Dira sa mga syudad sang La Carlota. Kung kamo meron man sa kasaysayan, abi padala kamo kay para basahon ta. No, para nga makuhaan man naton sa leksyon ka inspirasyon. It's bye-bye time na mga kabombo, kag advance Happy New Year. Wala ko kag greet mayo sa Merry Christmas, no? So Merry Christmas sa gihapon, holiday sa gihapon, no? Diri sa aton kag especially today kay Rizal Day. So Merry Christmas sa inyo tanan, and advance happy and prosperous New Year, mga kabombo. So it's bye-bye time na. Si Zoraida B. Nieves Falorina. Good PM, Merry Christmas and advance Happy New Year, Miss Jazz. God bless po, stay safe. Thank you. Si Ma'am Juvie Sarge Amodente, kami diri sa New Zealand, Miss Jazz, ang una nga nasyon. Amo ni, no, ang mga New Zealanders, no, magapakig-angot kita kay Ma'am Juvie Sarge Amodente. Kay siling niya, kami diri sa New Zealand ang una nga nasyon nga maga-celebrate sa New Year. May ara na kita contact, yes, dira sa New Zealand, no? Nakahatag na iniya sa iya siniya nga Christmas experience si Ma'am Juvie. So Ma'am Juvie, is it okay for you, no? Nga maga-contact naman kami sa imo kay kamo dira ang magauna celebrate sa New Year. Tungod ngang ini nga nasyon ara sa idalom sang kalibutan. Thank you so much. FYI from Ma'am Juvie Sarge Amodente. Si Ma'am Sharon Di Maranan. Okay, salamat gid. Sally Auke de Sousa. Good PM, Ms. Jaspis. Greet my Tita Josephine Aguirre. Happy birthday and God bless always. Kathy Triveles. Good afternoon, Ms. Jess. Happy New Year kasatanan nga mga kabombo. Good afternoon, gid sa inyo, no? Ate, sige, wala ang kita sang panahon. Mga kabombo sa liwat, God bless us all. Stay safe and stay healthy. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio